Bulahan ang tao nga wala nagalakad sa laygay sa mga malauton. Apang ang iyang kalipay ara sa pagpamalandong sang kasuguan sa Ginoo sa adlaw kagabi. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa aton eskwela sa Batika. Isa ini kay lunggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa, ang Pagtuon Subong. Ari ang akon duwa ka mga e-bold kag damo ginang aton makuha mga kauturan nga mga punto karon sining akon guest sa aton duwa ka resource persons sa sining tion. Ang unang akon pakilala sa inyo, graduate siya diri sa CPAC sa iyang theology nga kurso. Kag natapos niya ang iyang Doctor of Management in Public Administration. Nakaagi siya pastor, district pastor. Nakaagi siya director sa conference. Kag ang last niya nga palangakuan isa siya sa mga associate director sa 1,000 Missionary Movement. Kag sa subong nga tiniun ari siya si CPAC kay siya gintawag mga kauturan bilang Vice President for Student Administration. Wala sang iban si Dr. Pastor Leopold Balidyong. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong hapon mayong adlaw Pastor Tomado. Pagsubong man sa amon mga pinalangga nga mga kauturan nga nagasunod gid sang aton nga pagtuon. Kami gid nagakalipay sa pagpakig-upod sa inyo. Ang iban sa inyo sa nagkalailain nga mga nasyon. Kung gabi subong sa inyo, mayong gabi. Kung iban adlaw, mayong adlaw gid sa inyo. Kabay pangbalaan ng Espiritu gid magagiya sa aton pagtuon karon. Yes, thank you gid, Dr. Leopold. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo mga kauturan, halin siya sa North Cotabato. Pero ari na siya subong dropod sa iyang pamilya. Nakatapos siya sa iyang Doctor of Mission sa aton nga eskwelahan sa Ayas. Isa siya sa aton mga professors diri karon sa CPAC sa School of Theology. Naghandle siya sa madamo nga mga subjects, labi na gid sa applied ministry kag sa mga studies on mission kag mga practical nga mga subject mga kauturan para sa aton mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor. Wala sang iban, si Pastor Dr. Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw gid sa tanan naton nga mga kauturan sa tibok kalibutan, ilabi na gid diri sa Negros Occidental Conference. Kada Sabado sa mga churches nga amon mabisitahan, kami gid nalipay nga kamo nagapadayon sa subaybay kag pagpamati sining aton nga programa. Thank you, Pastor Leopold, thank you. Ari na kita sa Leksyon 8, Wisdom for Righteous Living. Paghibalo kon kaalam sa matarong nga pagkabuhi. Para ini sa Pebrero 17, tubtob, Pebrero 24. Apang sa hindi pa mga kauturan, mga muyo kita anay. Sa siningation, yari kami nagapalapit sa imong Ginoo. Nagapasalamat nga ikaw naman magagamit sa amon. Kabay pa Ginoo nga ang manamiigid nga mga puntos ng leksyon magagwa subong upod sa bulig sang balaan ng Espiritu. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pagamayon si Pastor Rap pagbasa sa atong sa nga text.
So aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa Salmo 90 versikulo 12. Salmo 90 versikulo 12, gani tudloi kami sa pag-isip sang amon mga adlaw, agod nga makaagom kami sing tagipusoon nga may kaalam. Amen. Kanami mga kauturan sa English, kanami sa iyang pag-translate. So teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Pastor Leopold, ang Ginoo nagahatag instruction sa aton. Paano kita magkabuhi nga walay kasawayan. And then freedom from temptation. Amo ni siya ang sentro sa aton nga pagkabuhi karon in the perspective of the writers of the psalm sa Salmos. Yes, amo na siya. Pastor Raf, ano pa gid ang aton nga matalupangdan sa sini nga semana? So, ari no aton tun-an ang wisdom for righteous living. Kag ang aton introduction nagambal nga hindi naton sa panguna pa lang no nga hindi naton ini mabatnan kung why ang grasya sang Dios. Yes. Kag ang pulong sang Dios amo ang sadsaran sang sining kaalam. Ang mga libro nga hambal nga wisdom no sa Old Testament amo ang libro ni Job, Proverbs kag Ecclesiastes kag kung aton ini tun-an ang ilang mga background pastor na ginsulat ini panahon nga daw nagharvest na sila sang ilang mga gintanom labi na gid si David no nga nagsulat sang si Solomon nga nagsulat sang Proverbs kag Ecclesiastes. Yes. Sa panahon nga ginpakilala niya, ginsugid niya no sa mga tao ang iyang mga experiences sa dira nga bata pa siya, paano siya natintal man, kag paano siya gintabangan no sang pulong sang Dios. Kag amo ini ang wisdom nga aton nga ginaisgutan karon. So amo ni siya kiti isang ang ginpapili sa Ginoo anong gusto mo mangnari ka na ano ang gusto Wisdom. mo wisdom kaalam ang iya ginpili pero hindi nagasiling nga tungod may alam siya perfecto na siya. Oh, and this is it karon mga ato matunan. Yes, Pastor Doc Leopold. Kanami pastor sang introduction naton bala kag sang teksto nga ginbasa ni Dr. Carado nga naghambal. Tudloi kami sa pag-isip sang amon mga inadlaw. Ang Biblia wala nagambal nga tudloi kami sa pag-isip sa amon tinuig. Nga sa usually amon ning gina-celebrate naton ang aton birthday. Pero ang hambal sa aton introduction sa aton leksyon kada adlaw. Bot hambalon may ara siya ginatawag nga ongoing commitment to the Lord. Nga kada adlaw gidya ialagaron nimo ang Ginoo. Nami mga kauturan kay it is a daily walk with God. Amen. Yes. And that's correct. Bisan ba kani atong kabataan ginatudluan ta sila pagkanta. Read your Bible and pray every day. Yeah. And you will grow and grow. So kanami sa imo punto Doc Leopold kay imo na natalupangdan nga every day. Teach us to number our years or our months hindi kundi our days. Meaning to say nga we have always to walk with God daily. Yes. Pastor Rap, sa Sunday, your word I have hidden in my heart. Okay. This is speaking about walking with God. Kita mo na yung ginambal sa Psalms 119. Okay, ang aton nga nga pagpanglakatan. Kay ang Biblia nagahambal, nga ining aton adlaw-adlaw nga pagkinabuhi diri sa duta is just like a pilgrimage. Daw panglakatan kita nga nagalakat kita tubtom madangat naton ang aton nga lugar nga kadtuan. It's just like a pilgrimage. So what is the tenor of this nga magwalk kita daily with God? Sa kinabuhi ni David nga amo ang nagsulat no sa salmo kag sa mga eksperyensya ang iya kinabuhi nagareflektar ini sang
pilgrim nga kinabuhi ng pati ang kinabuhi sa mga Israelites is a Pilgrim. pilgrim, is a life of pilgrim. Alin sila sa Panglakatan. Ehipto hasta diin sila nakaabot daw wala untat nga pilgrim no ang ilang nga ginahimo kag along the way no mga kauturan madamo sila masugatan nga mga problema sa kinabuhi kag mga kasablagan sa ilang nga pagpanglakatan. Pero ang unang nga punto no nga ako ni Shedri, ang siguro ang meaning sang ginatawag bala nga walking in the light, walking in the law. Amo ini ang essential gid actually nga part sang kinabuhi sa mga Israelite pastor nga upod-upod dala-dala nila ang kasuguan mo sang Dios bala. Tung panahon nga naga-pilgrim pa sila. Yeah. Ginapasan nila ini sa ilang abaga sa ang Ten Commandments, ang Ark of the Covenant. Kag visible ang law no para sa ila at that time, very visible amo na ang ilang makit-an kag so kung ikumparar naton siguro ang meaning sining walking in the light, walking in the law sa aton subong. Ini siguro nagapaintindi sa aton may tungod sang kasuguan nga gisulat na diri sa aton kasing-kasing, no. Kay ti way naman kita ya nagapas-an sang Ark of the Covenant, no. Dira sa aton nga prayer garden may ara dira Ten Commandments ti ang mga estudyante namian magsulod da kay ara dira ang Ten Commandments daw mapahinumduman sila no pero ang aton diksyon nagambal nga it is not just about outward appearance of the law, keeping of the law, but it help us walking in the light means ang pagkinabuhi wholesome. Ang nakuha ko diri sa atong leksyon is ang wholeness sang pagkinabuhi dira sa kasuguan. Yes. The point nga gusto na kon karon balikan is sa panahon nga ang tao gasunod sa kasuguan, ang masamis ang tao ang balon legalistic. So ako di balikan pastor. Yeah, that's correct. Yeah. Ang isa nga na punto nga nakuha ko sa inyo, Doc Raf, ang walking daily with God, nakuha ko nga punto nga basta upod gani na involved naton gani Ginoo sa aton paglakat adlaw-adlaw. There is really success. Basta ang pagkabuhi gali nga nagabantay sa kasuguan sang Dios, when you walk with God, you really uphold the law. Makita kanila nga ara ka sa kasanag, ara ka sa pagsunod sang kasuguan. Ang ambal ni Doc Rafi nga ang tao gali nga nagakabuhi nga nagasunod sa kasuguan sang Dios, may ara kasanag nga nagalakat sa kasanag, kag hindi mo ya gali mambal nga legalistic siya. Okay. Kay ti ara niya sa sulod sang iya tagipusoon ang paglakat, kag magsiling ka naman nga walking in the law. You seek God in your heart. Ara sa imo sulod tagipusoon ng Ginoo. yeah. Sa aton nga panahon. So, Yeah. no. Yes, Doc. Oo, sa aton nga panahon subong nga ang madali lang kita masami nga matawag nga legalistic. Kay in a sense nga pwede ta hambalon nga ara ang kasuguan sa aton kasing-kasing. Pero actually ang nagagawas kag ang aton nga ginahimo hindi bala natural no nga pag-awas sang kasuguan nga ara sa sulod sa aton kasing-kasing. So maging legalistic siya, balikan ako Dok, no? Maging legalistic siya unless ang imo nga pagsunod sa kasuguan, pastor, is not coming from the heart. Yeah. Amo na bala. Hindi siya natural nga bunga sang kasuguan nga ara sa imo kasing-kasing. Amo na ginasiling nga your law is in my heart. It is hidden in my heart. So kinahanglan nga natural ina nga magwa gikan sa imo.
Sa aton pa Dok, Alin sa daw, sulod sa kasing. Yeah. Oh. sa aton pa Dok, daw lifestyle na nimo. Yeah, lifestyle lang. Oh, way of Lifestyle nga pagpanangabuhi, ang pag imo sang maayo, wala mo ginapilit kundi estilo na sang pagpangabuhi. Hindi mo ginahimo tungod kay ginatudloan ka nga muning gusto mo muna. Kundi it's a natural way of conduct doing self. And then another result nga your word I have hidden in my heart is the idea nga mahimo kita undefiled. Mahimo kita nga daw hindi bala kita higko, hindi kita amosingon, kundi kanami sa aton sa tubangan sang Ginoo. Kay ti sang una sa panahon sa mga Israeli noon labi na gid sa templo kag sa mga sa may sa may ano kay nang ilang kwan sanktuaryo o hindi batunon ang mga sakripisyo, ang mga halad Nga defiled. nga defiled. Ti kita living sacrifice kita sa Ginoo. And that's another way that your word I have hidden in my heart. And, Yes. And once the word of God, ang pulong sa Dios, no, ang amo ang kasuguan abi ara sa aton kasing-kasing natago sa aton kasing-kasing siling sumala sa atong leksyon, it will give us number one, freedom. And it will also give us a delight. So amo gini ang palatandaan mga kauturan, no. Once nga ang pagsunod sang kasuguan sa karon nga panahon daw bugat sa imo bala nga pagpanglakaton, no, daw nahimo siya ang aton kinabuhi panglakaton mo, di ba? It's a journey. It's a pilgrimage. So kung bugat gani sa imo nga lakat ang pagsunod sang kasuguan, it means wala iya sa sulod wala niya na. ang it is not hidden. It The is law not- it is is not not hidden, no, because the natural fruit sang kasuguan nga natago sa imong kasing-kasing is a delight, ang kalipay, no, pag-ibig. and another one is ang freedom. Hindi mo batyagan nga do pinariso ka, Gani. no, unless nga amo man ni ang ipabatyag tagid unta sa aton kabataan, pastor, no. Kung Sabado bala, para daw hindi sila pineriso, bala, hindi ka mo mag-abuni, hindi ka mo, they will enjoy, you know, There is living freedom. the law of God. Yes. Sa Monday, Pastor Balijang, Pastor Leopold, teach us to number our days. Sa aton nga leksyon, gin-presentar diri sang author sa atong leksyon, nga ang human existence daw before lang. Ikumparar mo sa eternity. Ang before daw alisngaw, daw singaw lang. Ang aton kapag puyo diri sa kalibutan. That's why we are being advised. Teach us to number our days. Yes, Pastor. Kadami gid Dok nga pagsulat ni Solomon no. Sa aton pagli mga kauturan, hindi ya permanente nga magkabuhi kita sa sining kabuhi naton karon. Wala pa ya kabalik ng Ginoo. Daw ano na kita daw galom nga daw nagtuhaw tapos madula. Ginambal pag gani nga ang nagbulak sa aga tapos nalaya paghapon. So hinambal niya kita nga tudluan kita sa adlaw. So ang hambal sa Ginoo, ang aton edad mga kauturan dira ang sa 70. Yeah. 70. 70. Pero kung maayo pa kita kung maghalong, malabot kita 80. 80. Iti butang nga binaton makuturan 80 ang hambal sang Ginoo no. Ako subong 41 ako edad. Iti hambal sang Ginoo tudluan kita sa pag-iisip sang nabilin naton nga mga inadlaw mga tinuig. Iti mag 80 dira na lang ko sa mga 39. Oh. So kung ang edad mo subong elder, dira ka sa mga 60 na subong. Iti mga 20 na lang katuig yang ang kanami pag ni Pastor, kay kung naisip mo na nga 20 na lang gali katuig imo nga kabuhi bilin, paano mo na siya gamiton agod malabot nimo ang kabuhi nga wala katapusan? Yes. Di mo na ang hambal ni Solomon mangin maalamon kita tungod matapos naton may balaan nga amo na lang gali na ang nabilin ay ang aton mga decision making, ang aton mga pagpinangabuhi ayon na gid sa atubangan sa Ginoo. Yes, and that's correct. Because our days are numbered. Amo nga nga countdown na. Countdown na. 10, 9, 8, 7. Yes, Pastor Raf. Kaya mo na nga ang wisdom, ang definition ng wisdom is not, hindi lang siya intellect, no? Intellectual, but rather experiential. Ang definition ng wisdom is not just about being bright,
Pero siling sang aton nga leksyon, it's also about reverence, you know. And the word reverence refers to remembering, you know, kung diin kita halin. Halin kita yas kamot sa Ginoo kag kung halin kita sa kamot sa Ginoo, ang aton nga inadlaw gamay lang sa sini nga kalibutan, sumala pa si Pastor Balidyong, no? Siling gani nila kung maglagaw ka sa sementeryo, may ara kada makitaan nga duha ka date. Inang una ang birthday. Kag ang death day, no? Kag ang tunga-tunga sina ang gamay nga dash. Usually mo nam kita mo and that short dash amo na daw ang nagarepresent sang life. So it means It's short. life is very short. Very short. Life is very short. And it is always proper, no, sa aton nga kinabuhi. Kinubo man lang ni hinumdumon tagid ang aton nga creator. Kay sumala sa aton leksyon, mayaman man, mahirap, okay, may posisyon kag wala, ang iyang nga paulian, ang iyang nga abode, walain amugid ang iyang amugid ang Ginoo nga nagtuga sa iya. Amen. Yes. Mga uturan, while kita damo nga panahon, kadto kita sa aton Tuesday, the Lord's Test. Pastor Leopold, ano ni ang imo natalupang dandre? Bao grabe ni Pastor, ang pagbasa ko sini. Experience ni siya actually sa mga Israeli noon, nga gipagwaalin sa Egypto. Nga gindala to sila sa lugar nga Meriba, sa may Exodus 17, 1 hasta 7. Nga ginuhaw na sila, kag gingutom, kag nagpangayo sila sang tubig, Pastor Rap. Kay Moses. Gamala ng ila tutunlan, nga puwerte ng ilang struggle, naghambal sila sa Ginoo. Ano, may Ginoo pa kita? Nga gindala kita dire, ari pa siya upod naton. So, amo na ang natawag nga the Lord's test. Yes. Gintestingan sila sang Ginoo, Pastor. So, sina nga panahon. Yeah. Kaya mo nang tudlo. Tingnan sila ni Moses nga sakon ka mo mangkot. Magutan nyo ang Ginoo. But in the end, Moses pleaded with God. Yes, Pastor Rap. Kagay na samtang ko nagabasa sini nga nakapamangkot ako nga kinanglan pagid sang Ginoo testingan ang tao nga kabalo naman siya nga ang tao mayara gid siya nga ginatawag inclination to sin, may tendency siya nga matumbagi siya. Pero actually ang sunod nga punto sang leksyon amo ang nakatabang sa akon pag-intindi nga may purpose ang ini nga mga butang. Una, gusto sang Dios, no, nga hindi na maliwat pa ang mga natabo sa una. Pero may statement naman kita nga history repeats itself. So na nga kung matabo kag maliwat gani amo na makambal tila, well, it's history, nagbalik naman. Kag ang ikaduha, ini isa ka paglaom, no? O kung ano na sa Ilonggo ang paglaom, paglaom gyapon ka paglaom, no? Paglaom sa tanan nga mga nagaalagad sa Ginoo nga panahon nga magaabot ang ginatawag nga pagtilaw sa kinabuhi. Ara ang Dios, no? Nga upod, nagapakig-upod kag andam nga mag-rescue nga maghatag sang grasya. Kung amuna nga permi tumba ang tao sa panahon sang pagsulay, way gisaya sang tsansa gawas kung magpalapit siya sa grasya sang Dios. Yeah. Kay bisan magani sa experience ni Abraham. The Lord tested Abraham. Tiya mo na makauturan nga ang Ginoo may batasan sa pagtilaw man, pagtest sa aton. So amo ni ang Mariba nga ila experience nga gintagaan sila sa Ginoo sang leksyon nga hindi nyo na nakita nyo na ang mga maayong mga butang gidkuha ko mo namon sa ito karon nalipat ka mo sa akon. And then another point, Pastor Rap, sa imong mentionan nga if in case they fail, salamat, grabe gid niya Ginoo. Riskihon gyapon, aral lang gyapon siya, provided hindi lang kita malipat sa iya. Ang isa nga hindi naton lipatan diri Pastor nga ang pag-reject ya sang
tambag sang Dios, sang wisdom sang Dios, may ara gid siya nga ginatawag nga consequence, no? May ara gid siya nga madawat nga resulta kag sumala sa tong leksyon, basi may tabo ang panahon o kung higayon nga sa diin magatig-ana ang aton nga mga kasing-kasing. Muna nga we will allow God, to purify us through all of those experiences nga aton ma-experience bilang mga Kristiyano. Yes. Ari sa aton nga Wednesday, deceitfulness of the wicked way. Amo man ni siya ang Psalms 141 kag na-mention ang Psalms 1, chapter 1. Yeah. Pastor, ano na di ang makita naton regarding sa aton pagtilaw sa aton within and without? Ano ni ang within, ano man ni ang without? Tamo ni ang ginambal ni Kristo nga hindi ang ambal sa New Testament bala nga hindi ang nagasulod sa Baba. ang makapadagta sa tao kundi ang nagagawa. Amo ni ang aton leksyon diri. Isa sa mga weak point kuno sang tao, okay, nga nagalagad sa Ginoo amo ang ginatawag nga speech. Biktima tada tanan. Kung may tao guro nga way na biktima sini daw ka nami na gid sang iyang kabuhi, no, sa sini nga kalibutan, amo ni ang weak point mo, diri gid ya siling pa ni Solomon, out of the abundance of the heart the mouth speaketh. So amo na nga diri gina hulagway diri sa aton nga leksyon mga kauturan nga kinanglan kuno ang aton nga kasing-kasing kinanglan aton gwardiyahan. Muna ang ginambal ni Salmista David, guard your heart. Yeah. And then, ang sa without Doc Leopold is matintar kita kung anong ginahimo sa iban. Yes, can you further explain? Ang temptasyon gali ng daw progressive ni siya, Dok. Amen. Kanami nga punto. Nga ginahimo sa aton bala. Amo to siling ni Dr. Carado ang aton nga paghambal ba porte ka halalungan mga kauturan kag ka sensitibo ina ang mga bagay. Progressive in the sense nga una-una ang imo tagipusoon do may ara siya inclination nga maghimo sang sala. So amo pa nang una nga step. Ikaduha, ang pag-practice ang evil deeds. So daw handom mo lang to, tapos ginamatamat mo na, ginhimo mo na. Tapos ang ikatatlo sina nga steps is the heart eat the delicacies of the wicked. Nagkaon ka na gid, nagpartisipar ka na gid sang ginahimo sa mga kasasala. Kag ang ikatatlo dira amo ang to sit with the scornful. Nakig-upod ka na sa ila. So dira gali nagaamat-amat kita nga nadahagdag sa pagpakasala mga kauturan. And that's it. So that's why amo nang sa Psalms 1, blessed are those who are not heeding the counsel of the ungodly. Kag kanami diri sang gina-defect nga we will be like trees. Amo ning sa aton sa kadto na kita sa Thursday, blessing of righteous living ara gina ang Psalms 100, ang Psalms 1 verses 1 to 3. Okay? Ang simile diri ang ginakomparar nga ang isa ka tawo nga wala nagaupod sa mga council sa mga hindi matarong katulad sang kahoy, nga nagatindog nga mapagpag-on kag nagabunga sang mga bunga nga ginakahangawan kag ginabantayan sa mga kadaman. Grabe ang iya pagpicture bala, Pastor. Yes, Sang isa ka tawo nga may wisdom sang Ginoo nga nagakabuhi sang matarong. Kaangay sang kahoy nga nagatubo sa babaw sang tubig. Tapos ang gapamunga kag ang iya dahon kuno wala sang pagkalaya. No? So kung matawon mo do isa healthy kind of living gali mga kauturan ang paghimo sang maayo. Kag abiding God's presence, ang blessing nga makuha pagid na naton dira is the ginatawag nga uninterrupted loving relationship with God. Yeah. Pastor Raf, anong imo Diri sa Thursday, no? Damo nga blessing ang makuha sa tao kung magsunod siya sa mga tambag sang Dios. Kag siling sa atong leksyon, isa sina amugid ang
peace. Amo gid ang ano na sa Ilonggo ang Katawayan. katawhayan. Kalinaw sa Kalinaw, no? Kalinaw. Pero akong ibalik taron, Pastor, no? Kung ang pagpakasala amat-amat, progressive, I just want also to point out nga ang pagsunod kay Kristo, ang pagka kinabuhi nga matarong, para sa akon amat-amat man, progressive man. Yes, Progressive. that's correct. Ang kahoy nga nagatindog, Progressive. hindi na siya dali yang maghalin sa gamay, Gulpe lang. gulpe dako sa nga kahoy mo. Kaya hindi siya nga sila nga tambok dayon, no? Ang mabalaan mo ang pagtubo sang kahoy kung nagaangot pa to ang iyang ugat dito sa tubig. Yeah. Kag ina nga ugat nga ginaangtan wala in sumala pa sa tong gina leksyon amo ang presensya sang Dios. Pulong sang Dios Yep. kag amo ang wisdom nga ginahambal diri sa Salmo. Amo ini ang ginatudlo ni David kag ni Solomon sa aton. Yeah. Okay. Sa aton pa mga kauturan, in conclusion, ang gina-advise sa aton nga tagaan kita kaalam para nga aton pagpanginabuhi as pilgrims diri sa kalibutan. Among na siyang kaangay gid nga katulad kita sang kahoy nga natanom kag at least ang isa ka punto nga magmatarong kita. In the way we can become righteous is to put the commandments of God in our hearts. Why na kita panahon makauturan sulang gid naubos na ako na lang mangayo sang last word ni Doc Leopold and eventually si Doc Rafi. Personally ako nagapasalamat mga kauturan sa aton leksyon karong nga semana kay nagatudlo siya sa aton sang aton pagka depende sa Ginoo. Ang kahoy matubo siya tungod nga may ara tubig sa idalom. Kita nagatubo kita tungod may ara man kita Ginoo nga connected kita sa Ginoo. So ang mga Israelinhon gitestingan pero tungod connected sila sa Ginoo gin palangga sila sa Ginoo kag encourage ang Dios sa aton sa pagpanglakaton upod sa Ginoo kay ang victory sa sala, ang pagdaog amo lang gid ang total dependency upon God. Amen. Yeah, Doc Raf. So, ang aton leksyon, no, subong nga semana nagatudlo sa aton kung sino ang aton Dios. Kung diin kita halin, kag ano ka importante ang iyang mga kasuguan, kag kung ano man ka importante ang paghatag importansya, no, reverence ang iyang mga pulong, kag ini nagahatag sa aton warning nga ang aton nga faith o kung ang aton padulungan bilang mga Kristohano nagadepende sa aton nga pagpili, no, sa paglakad kung kita bala magapabilin nga nakaangot dira kay Kristo o kung kita magabiya dira sa iya. Pero siyempre ang aton nga leksyon naga-encourage sa aton, let us listen to the wisdom Yeah. in order for us to walk as righteous. Mga kauturan natong leksyon sa kaagti ang Monday, ang Sunday nagambal sa aton, ngay butang naton ang sa aton tagipuson, sa aton kasing-kasing, ang pulong sa Ginoo. Ang Monday nagtudlo sa aton nga dapat naton dumdumon ang aton mga inadlaw sa adlaw-adlaw nga tanan. And then, ang Tuesday naghambal sa aton nga ginatilawan kita sa Ginoo. But remember, nga bisan ano nga pagtilaw, God is always with us. And then, hindi kita magupod sa mga kinaon, sa mga hindi matarong nga mga katawhan. Avoid naton mga kauturan. And, kanami gidiya, nga, damo sang blessings kung kita magtinarong sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Sa hindi pa si Pastor Balidyong makatunan mga muyo, ako na naipasalamatan nining aton mga sponsors. Elder Herbert Tamoni and Ma'am Evelyn Tamoni. Doctors Erwin and Rhoda Hardinico. Dr. Norvin and Rosalina Hibieso. Ido and Femidon Van Dest.
Jet and Susan Caro, Goldie and Junjun Juligid Jr., Juhan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Merel Mendoza, Sir Alex Pejero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anili Trino Perdedo, Pastor Phil and Marlene Peregrino, and Marlubel Herota Lorin. Ang Diyos magapakamayo sa inyo, Doc Leopold. Magapangamuyo kita mga kauturan. May gugmaon kag langit no namon nga Dios. Tag-iya sang tanan nga butang. Bisan pa ang ginanhawa sa amon kabuhi Ginoo. Kami gid nagapasalamat sini nga gabi, sini nga adlaw nga kun sa diin imo kami gintudloan sa pag isip sang amon mga inadlaw. Agod nga mangin maalamon kami Ginoo sa paggamit sini sa paghimo sang matarong kag kami man mangin pagpakamaayo sa mga tao sa amon palibot. Amen. Samtang kami nagatigulang, samtang kami nagadugay sining kalibutan nga nagahulat sa imong pagbalik, buligi kami nga mag-angkon sa tagipusoon nga mapinatawaron. Kag subong man Ginoo, tagipusoon nga maluluyon kag nagahigugma sang pagpatawad. Samtang ginaaman namo ng amon kabuhi sa imong kaduha nga pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.